84 ka Ilonggo OFW nagatrabaho sa Lebanon base sa records ng Iloilo Public Employment Service Office. Duha sa mga iniluyag magpa-repatriate bangod sa kinagamo sa among nga pungsod. Ini ang gintukan ni Zen Kilantang Sasa. Nagdangat sa 84 ka Ilonggo Overseas Filipino workers ang yara subong sa Lebanon nga nagatrabaho. Ini ang base sa impormasyon nga natipon sang Public Employment Service Office sang Iloilo sa mga peso managers sini sa kabanwahanan kag kabarangayan. Duha naman sa mga ini ang ginaproseso na sang Peso Iloilo para sa repatriation bangod sang Kabalaka tungod sang padayon nga kinagamo sa among nga pungsod. Ang isa ang ginabuligan sang ILGU samtang ang isa ang ginapatigayon sang Peso Iloilo. May scheduled flight na ini siya but unfortunately in-inform siya as of yesterday nga na-cancel ang ilang flight. Ginpili naman sang iban nga Ilonggo OFW nga magpabilin sa shelter sa Baylo nga magpauli sa Pilipinas. Yara naman kuno sila sa maayo nga sitwasyon. Actually, naghambal sila nga safe sila. Kag as of now kay piara kita sa sa peak sang naman sang ginamo dito, they opt to be silent. Kag waay ini sila nagdangop pa kun sa mga sa aton nga embassy kay ang nagaworry sini sa subong ang ilang mga pamilya. May bulig pinansyal naman nga igahatag ang Department of Migrant Workers sa mga repatriated OFW. Upod kay Marvin Lauderes, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.